Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kaag subong mabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tanan nga 27 ka mga samples gikan sa mga baboy sa Negros Occidental negatibo sa ASF. Random sampling ipatigayon. Suspended Congressman Arnie Teves di pa sa kaana sa kaso ng murder. Motor kag taxi nahulog sa manhole sa ginakayo nga drainage project sa Arenta Street sa Bacolod City. Aspin nakaluwas matapos gitiro sa pulis sa Lacarnota City. Kag sa good vibes sa atong bisitahon ng mga spring resorts sa isla sa Negros. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Provincial Health Office na nagapahanumdum sa publiko nga dapat mangin matinlo kag maayo ang paghanda sang pagkaon. Sunod kay Dr. Gurley Pinonga ng OIC Provincial Health Officer sa Negros Occidental, wala labot nga ipasiguro nga ang source ng pagkaon mismo matinlo ang pagpreparar sini lakip ng food handling dapat matinlo man. Dapat maayo gid ang pagluto sini. Safe man nga maglikaw sa raw o kung wala na luto nga mga pagkaon kung hindi sigurado sung source. Ang tubig mas maayo nga ginpabukalan ang pagkaon na init suno kay Pinunggan. Ang pahanumdum santo man sa sitwasyon karon nga mainit ang panahon kag madali ang pagpanos ang pagkaon. Suno kay Dr. Placida Lemana, OIC Provincial Veterinarian, wala sang record sang hog cholera nga nagaapekto sa tawo. Suno kay Pinunggan, hindi man magaapekto sa mas maayo na lamang nga makapaniguro paagi sa maayo nga paghanda sang kalanon. It will not affect, no, pero aware lang tayo nga kung ano ang dapat mga himuon kung in kaso magin may cholera ba na nga. So, sanitation man gihapon na siya yung, so it boils down gihapon sa basic ta nga yung sanitation. And proper preparation of food. Yes, importante gid siya. But it's not contagious to humans. Ang pig cholera hindi balat na ng human. So, depende man, makulat nan kita guro siya kung kuwanta. So, kung ang sanitation tagyapon na lang. Pag-prepare ta sa food kaya importante gid init ang aton nga ginakaon so nakagigit sang hit. Sa number 9, acting governor sa karon sa probinsya si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa executive order nga ginpagwa kahapon ni Governor Eugenio Jose Lacson, magapungko si Ferrer bilang acting governor sumugod Mayo 17 o kung subong nga adlaw. Magalawig initubtob Mayo 25. Personal ang biyahe padulong Estados Unidos ni Governor Lacson. Suluseya, magabalik siya sa trabaho sa Mayo 26. Sa number 8, cashless transaction system sa City Hall, merkado kag paradahan sa tricycle sa Victoria City ang ginlunsar. May report si Nico Delfin. Pwede na ang cashless transaction sa mga opisina sa Victoria City. Ini matapos formal na ginpirmahan ni Mayor Javi Benitez ang Memorandum of Agreement sa tunga sa Victoria City kag pamunuan sa e-wallet application company. Ang cashless transaction system ginlunsar man sa merkado kag pati sa katapos ang Tricycle Operators Drivers Association sa syudad. So we are very excited and thrilled, not only because we're the first, but this means that we are taking our initiative for a digital and transformative future. Because I believe, and I think you agree, that when with the power of technology comes all the benefits of a convenient, clean, efficient, and inclusive. So, and that means that we are empowering our citizens for accountability, transparency, and convenience.
Si Francis Dunganon, masobra naman sa 3 ka bulan nga nagabaligya sa mga pampalamig sa kilid sa merkado sang syudad. Ginakalipay niya nga mas mapadasig ang iya mga transaksyon gamit ang GCash sa negosyo. Ano siya, makabuligi siya, convenient man para sa amo na sometimes wala ang mga customers cash. Normally ask sila sa amo before GCash. Pero ginatagla namin number naman through phone. Pero transact man po through business na banking transfer and everything. Mas mapapos. Pero useful sa amo ng GCash. Kaya hindi damo ang transaction na outside pag-ito. So far daw okay man siya. Ginapasiguro man ni Catherine Pavia, pamuno sang Public Sector and Partnership, sang GCash nga magapabilin safe kag masaligan ang mobile wallet app sa piyak sa nagluntad sa nga glitch sa sistema. Remains to be safe, secured, and stable. In terms of security features that we've been continuously improving on, we have what we call double safe. So with double safe, ito yung that has been implemented across all GCash users. When you do certain transactions, diba, usually what you'd experience is you need to input a one-time PIN. Now with double safe, it will also trigger a facial recognition to make sure that you are really the one transacting within the GCash app. So that's how we're further enhancing yung security features ni GCash. Ang Victoria City ang nauna nga syudad sa Western Visayas nga nakatukod sang kasugtanan upod sa GCash. Sang inilang nga hapon, ginpermahan man ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang kasubo nga Memorandum of Agreement sa tunga sang Bacolod LGU kag Mobile Wallet App Company. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Number 7. Isa ka motorsiklo kag isa ka taxi ang nahulog sa manhole sa ginakayo nga drainage project sa Araneta Street sa Bacolod City. Nabungguan sang modernized jeep ining taxi samtang nagabiyahe sa Dalan Araneta pasado las 10 kinasang aga. Awa subo, kay isang matapos ang pagpangusisa sang traffic investigator, wala makitaan sang driver sang taxi ang wala taklob nga manhole sa ginakaayo nga road and drainage project rason nga nahulog ang salakyan. Wala lang madugay, nagungad man sa unan ang isa pagid ka rider sang motorsiklo sa separado nga manhole. Wala man sang taklob kag wala sang baral. Lunsay wala na samaran ang driver sa motorsiklo kag taxi, pero nagalaw mo pila ka mga motorista nga matabunan man ang manhole kag magamit na ang ginakayo nga dalan. Sunod sa kay Assistant District Engineer Leia Hamero sa Department of Public Works and Highways, nagpasalig na ang contractor sa road kag drainage project nga matapos ang proyekto sa madason nga semana. Lakat sila, paglakad siguro tanaw ya, wayo si parang may buo na, tanaw siguro, plain siguro tayo. Sabi siguro no. Ang motor pa to Sir Kane, dagdag man ko no. Nga man anong kaso sang motor ya? Alin mo din siya oh. Abi siguro kapan di oh. Nag-skirta mo siya ng series. Sa number 6, sa La Carlota City, isa ka aspi na gintiro sang pulis pero maswerte lang nga nakaluwas ang ido. Nagapangayos ang bulig sang Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CARE ang isa ka pamilya sa La Carlota City para mapabulong ang napulo ka bulan nga aspin nga si Snoopy. Si Snoopy ang nagwa sa ilang nga balay sang Domingo, Mayo 14 kag namuhin sang hinali na lang makabati sang lupok ang tag-iya sang ido. Dugoon si Snoopy matapos nga maigo sang bala sa iya abaga kag naglusot sa iya nga dughan. Ang suspect ilalang man kaingod balay nga isa ka pulis. Ginhingagaw dala sa vet si Snoopy para mapabulong pero wala sang kwarta nga pa x-ray ang pamilya ni Snoopy. Amo kun nga gindala siya balik pa uli. Sa bulig sang CARE, tigayon siya nga na x-ray kag dito nakita nga wala sa na-damage nga organ ang ido. Wala pa mabayaran ang bills ni Snoopy, gani nagapangayo sila sang bulig. Ginahikot na sang pamilya nga nagasapupo kag kay Snoopy kag sang CARE ang pagpasaka sang kaso nga animal cruelty batok sa pulis. Sa number 5, duha ka mga babae nga sakay sa motorsiklo pilason matapos mabungguan sang Ceres bus sa Banwa sa La Castellana. Parayon karon nga ginabulong sa ospital ang duha ka mga babae nga sakay sa motor matapos nga mabungguan kay nasang aga sang bus sa dalan sang Barangay Sag-ang sa Banwa sa La Castellana. Ang mga biktima mo sanday Leia Ibanez kag Lacmivir Kaur, nga lunsay mga taga Bacolod City. Sunod sa pulis
ang motor kag ginasundan sini ang sa respas. Posible na alang-alang ang motor kag gulpi nga nagpundo bangod sa mahimo hindi man nila sunado ang dalan. Amukon nga nabungguan sila sang nagasunod nga bus. Gilayod man sila nga gindala sa ospital kag karon estable na ang ilang kondisyon suno sa pulis. Sa number 4, lalaki patay matapos nga ginutod ang tiil kag ginlabo-labo. Patay ang 28 anyos nga si Jorly Tumpag matapos nga ginlabo-labo sang Lunes ang gabi sa barangay Kamalandaan sa Banwas ng Kawayan. Sa investigasyon sang PNP, yara lang ang biktima nagaistorya sa gwa sang balay sang iya abyan sang hinali mag-abot ang suspect nga si Dante Bensing. Gilayo na lang ginlabo ang iya tiil kag ini ang nautod. Nagtinguha pa magpalagyo si Tumpag apang natumba ini kag liwat nga ginlabo-labo sa suspect tubtub mapatay. Detained man ang suspect kag kaso nga murder ang ginpasaka na batok sa iya. Sa number 3, suspected Congressman Arnie Teves gipasakaan na sa kaso nga murder hinamayangod sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Ginpasaka ang kaso nga murder batok kay suspended Congressman Arnie Teves masobra 2 ka bulan matapos ang pagpatay kay Governor Ruel Digamo kag napulo kay iban pa sa Pamplona, Negros Oriental. Si Teves amo ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Digamo. Magluwas kay Teves, ginpasaka man ang kaso nga murder batok sa iya anay aide nga si Marvin Miranda kag napulo kay iban pa nga involvado sa assassination sa gobernador. Ginpahayag man kahapon ni Justice Secretary Boying Remulla nga magapauli subong adlaw sa Pilipinas si Teves apang ginakabig naman ini sang suspended congressman nga fake news. Ginpahayag sang iya sini nga abogado nga natala na gid man magpauli si Teves pero wala pa mahibaluan kung saan-o. Sa number 2, Victoria City Mayor Javi Benitez ang nagpanawagan sang dugang nga testing para mapatod ang ginkamatay sa masobra 1 ka mga baboy sa syudad. Nagapabilin nga ASF-free ang probinsya sa Negros Occidental. Pero luyag ni Mayor Javi Benitez nga mapatod kun balahag cholera o kun ASF ang kabangdanan sang ginkamatay sa masobra na 1 nga baboy sa syudad humalin sa nagligad nga Marso. Nagnegatibo man sa ASF ang unang nga test nga ginpatigayon sa syudad sa 1 ka barangay. Pero may 5 pa ka mga barangay nga karon ginamonitor sa syudad bangod man sang pagkalamatay sa mga baboy. Ang alkalde ang nanawagan na para sa liwat nga pagpatigayon sang testing sa mga baboy agud mapatod kag mapahibalo ang publiko sa pihak sang mga pagkabalaga. Nagapati man siya nga dapat makapangita na sang alternatibo nga tikang agud indi labing maapektuhan ang swine industry sa probinsya. When I suspected, I think we should number one is sample and test. If it's really that rampant and madako ang mortality, kaya malubok man ang presyo unless you go through traders which all the time. No? So I think we should look for an alternative na mas less diseases and sicknesses. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Regional Office ng Department of Agriculture nagapakig-angot na sa karon sa mga banwa kang syudad sa Negros Occidental para sa random sampling. Ini kasunod sa pagkapatay sa masobra sa 2,400 ka mga baboy sa probinsya. Sunod sa kay Albert Barogo, ang Regional Executive Director sa Department of Agriculture, ang katapos ang Regional Office upod sa personnel sa Provincial Veterinary Office ang magapatigayon sa random sampling. Ang testing sunod sa iya ang patigayonon sa laboratory sa probinsya pati na sa region. Kung mapadala ang sample, buwas nga adlaw sa Lunes ginapaabot ang resulta. Ang bilog nga 27 ka mga sample nga ginpadala sa probinsya damlag pa sa DA ang negatibo sa African swine fever. Sunod sa kay Barogo, ang natungdan nga samples ang gikan sa Banwa sa San Enrique. Nagpositibo sa hog cholera ang mga baboy nga ginreport na patay sa Banwa kag syudad sa Negros Occidental sunod sa PVO nga nagdangat sa 2,421. Ang Bago City ang may pinakamadamo nga record nga napatay, 755.
Mga sulusobra sa 3% ini sa bilog nga populasyon sang baboy sa syudad sulo sa kay Mayor Nicolas Yulo. Sulo sa kay Yulo, isa sa ginapatuman nila karon amo ang mga barangay nga apektado sang hog cholera sa barangay naman lamang mismo Makabaligya. Kahapon, nagpagawa na si Governor Eugenio C. Lacson sa executive order nga nagatuga sa incident management team. Tuyo sini nga pagpahamtang sa mga tikang kontra sa animal biosecurity threat, kasubong man pagpabaskog sa mga pagpatrolya sa seaport, transportation terminals, kag borders para malikawan ang paglaptas ng swine disease. We isolate ang sale of hogs in the affected area strictly inside that zone. No, there's a zone that dira mo lang hindi mo mapagwa ang imong baboy, dira ka lang makabaligya sang imong baboy within that area lang. So that is strictly being implemented since I'd say close to 3 weeks ago. Sa good vibes, sa mga nagapangita sang mabulubugnaw nga kadtuan sining weekend, yari ang pila ka mga spring resorts sa report ni Romeo Subaldo. Kung taga Southern Negros ka kag nagapangita sang spring resort kababugnaw ang tubig, malapad kag Instagram worthy ang lokasyon. Basi gusto nyo itry diri sa may Basakan Spring sa Barangay Pandanon sa Mabinay, Negros Oriental sa unhan lang gid sa Kabangkalan City. 15 katuig antes ini natapos ang construction worker nga si Rodolfo Gaudan. Nagsupot siya sa kwarta para maamat-amat ini human para kung magretiro na sa trabaho, may source siya sa gihapon sang income. Ang iyang swimming pool nga may spring water, overlooking sa kabukiran, gani sa view pa lang, maka-relax ka na. ₱20 lang ang entrance, kag makita lang ini sa Google Maps. Sa Central Negros naman, popular ang Kaduhada Spring Resort sa Barangay Kabakungan sa Banwa sa La Castellana. Sa tiilan ng ini mismo sa Bulkan Kanlaon. Ang ini nga spring resort, ang ginakuan man sa ilimnon nga tubig sa mga residente, bangod sa katinlo kag katinaw sang tubig. Kung temprano ka pa sa resort, kag wala pa masyado sang tawo, at hag ang salog sa paliliguan nga may mga bato kag balas. Daw swimming pool lang ang tubig, kag wala sang lakot na chemical. Gani, ginadag sa permis ang tao. ₱50 naman ang entrance kag pwede makadala sa pagkaon kag may mga cottages for rent. Ang crystal clear kag matugnaw nga tubig nga pangpadula stress ang ginakadto diri sa tao. Nakita nyo na bala ang Mabinay Spring sa Negros Oriental? Isa ini kabalapad ka spring resort, kag ang colors ang tubig. Ma-amaze ka kay amo sini ka blue. Mala pelikula ang itsura sa lugar. Lokal nga panguluan sa Mabinay ang nagadumala sini. ₱50 ang entrance fee. Napalibutan ini sa puno sang kahoy. Gani ang feeling, doyara ka lang sa sulod sang forest. Kung trip mo yan maglangoy sa swimming pool, may ara man. May cottages man for overnight. Ini makita man sa Google Maps for directions. Pila lamang ini sa mga ginatus ka mga spring resorts nga makitaan diri sa isla sang Negros. Barb ko sa Hiligay noon pa, tuburan. Diba namin dyan maligo sa mga tuburan sa umakay, sure ka katinlo ang tubig. Kabugnaw, Ming, hindi sakit sa mata. Yes, hindi sakit, hindi parat sa mata. Oo. Kaya kadamo din sa Negros gali.
Kaagam ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.